Mga kapuso, Agosto 24 na ang natala nga pagbukas sang klase. Pero paano ay ginapanghandaan ini sa mga manunudlo, ilabi na ang mga pagpanghangkat sa tunga sang pandemya. Si John Sala nakatutok. Isa sa ginabantayan sang publiko sa ikalimang asona ni Presidente Rodrigo Duterte ang mangitikang sang gobyerno sa pagbukas ng klase. Until the COVID-19 vaccine is available, I will not allow the traditional face-to-face teaching or learning unless the risk of exposure to the sickness are eliminated. I cannot and will not put to rest the health and lives of our students and teachers. 5 katuig na nga manunudlo si May diri sa Lapayon National High School pero sa unang tion ipatuman nila ang modular instruction sa abri klase. Aminado ini nga mabudlay ang hindi face-to-face instruction tungod hindi nila gilayon matakos kung ano nga bahin sang leksyon ang mahangpan sang mga estudyante. Kag diin ang dapat pa nga tutukan. Kung may face-to-face siya, pwede mo siya makorek kung once ang iyan sala ang iya obra. Ti area modular sila gidya mismo with the help ng parents para may learning process nga mata. Pabor naman ang 3 katuig na nga manunudlo nga si jury nga ipaiway na lang anay ang face-to-face para mapasiguro ang ikaayong lawas ang tanan. Para lang naginae sa kayuhan sang komunidad naton, especially sa aton yung mga learners. Isa man sa mga mando ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyasona ang pag-upgrade sa mga facility sa mga bulutuan sa diin. Ginatanaw sa mga manunudlo nga may dako nga bulig ilabi na sa mga pagbago sa education system tugas ang pandemya. Sa ako na very helpful gid siya, syempre. Ang ginihimo ni Duterte is para manana sa improvement sa aton nga educational system kag very advantageous kina sa mga teacher at the same time sa mga learners. Base sa SONA sang presidente sa Enero pa, plano sining ipatuman ang face-to-face instruction ini magadepende kung dalayo na nga magka-vaccine sa COVID-19. Upood kay Cirilo Rinduque, John Sala. 1 Western Visayas.